Lalaking ginapasuni ginhimo sex slave ukon pala utwasan ang iya sini kaugalingon nga bata sa masobra na 10 ka tuig tuyo nga maghikog suno sa iya mga himata. Yari nga itong balita gintutukan exclusive. Matapos sa diskobrihan ang iya pagpangbaboy sa kaugalingon nga unod kag dugo, tatay ginhimo daw asawa ang iya dalagita nga bata ang tuyo maghikog. Ining deklarasyon sang ila himata. Hindi siya magdugay kuno kay na latom na sa doktor latom na bala sa sulod sang ginawaan niya ang iya kuan ang iya gininom. Mahimo nga nakamarasmas sini sa iya ginhimo nga pagbasto sa kaugalingon nga bata gani inigin konsensya. Kung wala lang ginabantayan sang asaway, amo na gani nga nag-upod na lang asaway kay mahikogid siya. Ti wala ko kabalo kung nag-ano na sila subong. Kay hambal sang iya asawa mapuli na lang ta sa San Carlos kay kung mag-amo na mo lang ni nga mapriso ka kag duay naman mo isang kabataan. Ano na lang nang pamatyon ko lang kabataan to sa aton kag magbuo man ang asawa ya. Nagligad nga adlaw, nagpalagyo pa iniupod sa iya asawa kag 4 ka mga bata. Pati ang pagpasaka sang kaso sa iya ginhimo, ginakahangawaan nga basi maray malaso kag indi na pagdayunon pa. Samtang sa nagataas nga kaso sang rape kag incest sa Bacolod City, ginpasanyog sa kapulisan ang kampanya ilabi na ang Women and Children's Protection Desk sa mga kabaranggayan sa sarang nila mahimo agud mapunggan ang nagasaka nga kaso. Panawagan sa WCPD nga untaton ang victim blaming kag sa baylo, suportahan ang mga nagapasaka kaso bisan pa sa kaugalingon nila nga dugo. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.